Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton ng magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw kadasig lang tiyempo naton. Huwebes na kita. Mayo 27 tuig 2021. Aksyon Hotline! Pila na lang ka adlaw, pila na lang ka tulog, magatukis na naman kita liwat sang kalendaryo kag mag-abi-abi sa bulan sang Hunyo. Aksyon Hotline! Kumusta na ang mga tagpalamatita? Mga nagamonitor karon nga aga hindi lamang sa on-air kundi pati na sa online. No? Sa mga Facebook users, mga Facebook nga mga followers naton, salamat gid sa inyong wala untat nga pagsakdag sa tanan nga mga public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod nga nagalakip sang mga matahom nga mga drama. Aksyon Hotline! Ang mga YouTube listeners manaton dra, pwede na kamo makapadala sang inyong mga mensahe gamit ang inyo sining cellphone, ang inyo sining laptop. Basta may available ka lang nga internet connection, pwede nyo gid ma-search ang Aksyon Radio Bacolod nga Facebook Live. Now, dira makita nyo ang link and then pwede na kamo dayon makamonitor sa mga program namon diri. Aksyon Hotline! May available man nga comment section nga pwede nyo padalaan sa inyong mga mensahe, mga komento kag reaksyon nga aton ginaabi-abi. Aksyon Hotline! Sa aton nga mga listeners iyang wise ang internet connection, ara lang sa ila sini mga puluyan, nagamonitor paagi sa transistor radio. Nauti, good morning sa inyo. No problema. Pwede magamugyapon, makapartisipar paagi sa pagpadala sa inyong mga mensahe sa aton sining text hotline 0963-757-0874. Aksyon Hotline! Ano ang madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? No, diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Aryo kundi why gid man sang problema bala sa mga process mga applicants nagasumiter sang ila sining mga documents sa ESPAS agud nga magpauli diri sa Bacolod, no? Halin sa apor pakadto sa iban pagid nga sektor nga gusto magpauli diri sa Metro Bacolod. Aksyon Hotline! Isa lang katalupang doon ang nadiskubrihan ni Councilor Villaflor nga may ara sa nakita sila ho nga nagpadala sa niya application sa ISPAS. Would you believe kung isubong Pizza 27 pa lang? Pizza 27 pa lang, pero mapati ka mo nga iyayagin na padala, no? Nga RT-PCR test result, Hunyo na ya, may resulta pa. Aksyon Hotline! Hindi amo, naabansi pa ya ang, 'Why pa nagabot ang adlaw or pitsa, 'Why pa nagabot ang adlaw, 'Why pa nagabot ang pitsa, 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 'Why pa nagabot ang pitsa
nga mo na ang ginbutang ito sa date nga nagpakuha siya sa swab test, kag may result na sa iya, nga way pa gani matapos ang bulan sa Mayo. Action Hotline. Ti siling ni Councilor Villaflor, sige daw hindi amuhaw, daw kalayuhaw, daw laban sa PKA. Action Hotline. Pero i-check na nagkaroon sa opisina ni Councilor M. Ang because, ni City Administrator M. Ang, kay sila niya ang EOC, may direct na sila contact sa mga laboratory mo. May mga personnel na sila nga pwede mag-contact. Now, dito sa mga laboratory nga pwede maghatag sa ila sang update. Kag nanong exactly ang sitwasyon nga may ammonia. Pwede bala na nga way pa mag-abot ang adlaw? Way pa matapos ang Pitsa 27 palang subong? Dason may magguluwa yung ang imo yung RT-PCR test. June ang pizza? May resulta na do kasi kwawi, no? Action Hotline. Nauna pa yung karusa sa karabaw? Ay, nauna pa ang kalisa sa kabayo? Tublis ka daw? Action Hotline. Ay pa mag-abot ang adlaw pizza nga muna, may result na iya. Tinano ini, ang mga apor balati kabay pa, maluoy man kamo. No? Kay at the end of the day, dapat pang kasuhan guro ni mga amuning sitwasyon kay din kakita man ariho sa gin-post diri ni Councilor Villaflor, Bacolod City Councilor Aisa Villaflor, ang SK Federation President. Nabutang di ang 38 years old amo ni siya ang nagsubmit from Cebu sa iyang S-Pass application. Diba kung mo yung test result sa apor ni May 31, ginkwaan sa specimen. June 1, nagwang result niya. Hindi kakita nga pitsa 27 palang subong. Sa May 31, yan nakwaan na siya sa specimen. Daw tinunto. Action Hotline. Hindi mo bisan ikaw lang, way pa ni kaabot ang 31 nis Lunes ni mo. Way pa kaabot ang pitsa 31 Lunes. Naka-swab ka na imo ya? Inaano man di mo ha? Daso nang imo result ya June 1? Ay kalain. Action Hotline. Abilidad ba? No? Abilidad na ginikag hindi ni husto no? Please, maluoy ka mo. Ginalitan nyo lang ang iban nga mga apor nga nagasunod sa husto nga proseso. Action Hotline. Ano pagid ang mga istoryanta kay i-check na nakaroon dugay no kung anong latest silang update with the City Administrator M. Ang bala na check na nila ini no kag na hibaluan na nila kung ano gid ang kamaturan sa likod sini kay siling ni Councilor Villaflor diya kun ako palang tawon ti PKA din kakita imo pitsa 27 palang subong ti kon kahapon isa nagfile pitsa 26 aban siya. Ang swab test niya kuno May 31, ang result niya kuno June 1, ay hindi amo. Action Hotline. Ano pagid? Are, try ta dugay-dugay nga malabot si Councilor Renisito Novero as chairman of the quarantine centers, no? Quarantine Center Action Team. Are, kagabi may ara sang na-interview kita sa Aksyon Firing Line, kitemporaryo kita nga nagbulos kay Aksyon Brian Morden kagabi. Ang balita mo ni, may pila ka mga quarantinis o kung nagatiner na bla sa quarantine facility nga nagareklamo nga ini sila biktima sang pagpanglingling. Ginagawa sila na kuno sa CR or comfort room nga dira sila nagagamit. Action Hotline. Tisiling ko do hindi na husto. Sino yung naghala ka panglingling sinada? Kaya dapat ini mga quarantine centers, ni kundi ginabutang mo ng tao, gina-quarantine mo, parang bilang protection na, babuligan na ton ang mga gina-quarantine, tinagarireklamo sila, kagabi iway sila, choice kasi siling nila, sir na reklamo na naman namo na di sa in charge, ang butano nga daw ay via maaktuhan, daw man sang progress, ti siling niya ano na lang kami ni, kaya nakulbaan sila, basi siling niya nga, mga babae kami, basi kinakuhaan kami video vlog. Action Hotline. Di hindi inahusto. Now, ara sa aton nga linya, si Councilor
Rinisito Novero, ma-check lang kita kag maki-update man sa aton sining nga good and working counselor. Online sa hotline. Online sa hotline. Counselor Rinisito Novero, sir, good morning sa imo and welcome sa Aksyon Hotline. Good morning, Aksyon Art. Kag sa Bilog Management sa Aksyon Radio, sa aton mga balangga. Dahil maupot na tagpalamati. Dahil agasing tanan. Salamat, gid. Sa time, counselor. No, nagtawag ko bala sa imo kay kagabi, may ara nagpanawag diri sa amon kag nagayo nga isang bulig. Actually, nag-contact sila through Messenger, no, sa Aksyon Radio Bacolod, and then nagsugilanon sila sa amon diri nga news center bagi kay Aksyon and Defensor. Kay nagreklamo sila, sir, no, hopefully mabuligan ta. Kay ila complaint amo ni kundi ara sila dira sa may Sumag National High School sa quarantine center. Quarantine facility giman asang city da, sir? Oo, Sumag National High School. Ginagamit ka na. Aha. Now, ihatag ko lang sa imo ang background sini. Kay kagabi na-interview ko siya kay akong nag-program la sa Aksyon firing line. Ang complaint nila, counselor, nga may ara sila upod nga naggamit sang comfort room kay ara sila sa third floor kuno nagatiner pero ang CR nga ginagamit nila ato sa idalom, okay, siguro sa tubig and other consideration. Now na may nadakpan sila nga nalingling sila, sir, amo nang ila reklamo ginapalabutan nila kuno sa in charge. Kaya na may nadakpan sila nga na-identify nila nga lalaking amo na ang nagalingling sa ila nga ginakulbaan sila basi ginakuhaan video or no. Sir, anong sarang tamahimo siniman? Then, ang akong first suggestion is natural, sila mismo maghahalong. Kung magkanto sila sa CR, tanaw nila ang ila palibot. Nag-isaraduhan nila sa eksakto ang comfort room. Number 2, kung ano ang ilang problema, i-report ila yun nila dira sa aton mga ginpang-assign nga mga personnel. Sa kada Action Art, sa kada quarantine facility or isolation facility, may mga police kita dira nga ginapang-assign. Okay. Mga security personnel, may mga nurses, may mga kitchen personnel. So, pwede na dayon nila ma-report. Okay. Bullying. But because of this, tanawon pa para magkuton ta naman dito. Katuan ko na karon dito sa Sumag. Yes, sir. Please. Kaya nga ito malang siling ko, ini mga gina-quarantine, kaya nabudlay mga daan sa part nila, sinoblaluyag nga ka magtinal sa eskwelahan, nga may kaugalingon ka nga puluyan, but because of this pandemic, nga nadala sila sa contact tracing, may direct contact no, sa mga nag-positive. Tiyan mo nang ara sila. Dati siling niya, tibudlay siya ni sir kay nagpalapot ng mga misang complaint namon sa in-charge dito. Why kami yung ginasapak? Amo nang ila reklamo siling ko. Sige lang kayo palapot ni Councilor Novero. Basi pa man lang mabuligan, blank ka mo da. Diretsuhan ko na ito karoon, Action Art. Kay may public hearing ko to. May ginpangtipon ko man to ang mga pila ka mga urban poor nga nagareklamo sa ila kaintangan. Sa idalom na sang akong committee ba sang urban poor and housing and relocation. Okay. So may meeting man ko to karon. Ako galibot ko gihapon kag naga-meeting sa mga pumuluyo wala sa payan sa kaintangan naton under the pandemya. Yes, sir. Pagkatapos sina diretsuhan ko na to dayon sa Sumag National High School. Please. Salamat kita, Councilor, and then ma-update lang kami sa imo in some other program parang may baluan ta ko na no ang latest. Nga ito lang, hindi na niliwat matabo, hindi na masulit ni nga insidente. Parang ang pag-away ta sining COVID, hindi malamudan sa iban pang mga balita kag dugang nga problema. Salamat ni Councilor po di... Labay man ang akon Action Art. Na-identify nila kung sinong nanglingling? May ara sila nakawan, sir. May ara silang nakita ng laki nga mo naging report nila to. Galing kay Duway kung ginasapak. Pero anyway, ipatingwaan namon karon nga makakontak sila sa imo, sir, para at least makatag sila additional pagin nga info. Yeah, sige. Nagsitahan ko ginakaroon. Sige. Thank you sa information. Sige. Councilor, salamat gid sa time mo.
Madamo man nga salamat sa gihapon pangamuyo ta kabayang ambligan kita sa Ginoo patok sa COVID-19. Thank you, thank you. Good morning, good morning. Aksyon Hotline. Now, i-check biliwat action hands kung ara pa da ang number. Basi ko ng bahay, may istorya taliwat. Kay kagabigin pangayuan to ni action ani. No, sang numero nga pwede makontak. Galing kay kagabi daw, abot ko nabili ni action na number nga ginhatag lang isa kay nagakwanto no? Nagadulang signal nila kagabi dito sulod sang quarantine facility. Tema ko mong claim sa mga nagareklamo to iya nga nagtungtong sa kita nyo nang ginasabdan bala sang kuryente, no? Nga mo nang serving ang ginogin patngan sa kung sino man nga susmarusip man nga klase tao niya man. Sa kadamo sang obrahon mo sa kalibutan, manglingling ka pa imo ang mga ginakwarantin pa. Ti ang aton malandi nga dapat masulbar ini. Kung matuod gimani nga reklamo, ti plihog aktuhin nyo da. Kalaway siya na iya. At tao nga ginakwarantin, kakita inyo ginalitan nyo iya man. Aksyon Hotline. Okay, basi makontak mong iya number dayon kwaon ta kay ihatag na to kay Councilor Novero para makasugilanon sila to. No, para mapalabot kay Councilor para nga at least once and for all makwani masulbar na ni ang ila concern da. Budlay may siya ng opisyon nila yung di dapat sa in charge, no? Why ko kabalo kasi nung in charge da, tingwaan ta na nga malabot na siya kang mapa-explicar kay nga aton di ginabuligan ta mo ang mga tao nga ara sa quarantine facility sa tuntuod lang ti way labot nga nabudlayan na ni silang comfort zone bala nila. Lain niya kunara ka sa balay mo lain kunara ka sa facilities kag school facility ini. Take note eskwelahan ang ginatiniran mo. Lain ang environment mo, bisan ka sa balay ka pa, o lain nga balay lang ka lang matulog. Dalain ka rin pamatsyag mo kung isa, hindi ka mayo makatulog. Much more nga ra kaya sa eskwelahan. O mga upon mo dira, hindi mo man ganiban kilala, siyempre, kiti part na sila sang mga ginpang-quarantine mandra mo. Aksyon Hotline. Inason maka-experience siya kapag sang katulad sini. Doon ay bala hustisya. Nasun sino man yung mga ihudi punggol ni kontagay ni Garan pa yung di kakita imo mga quarantinis. Daling-lingon mo imo ya. Aksyon Hotline. Ika daw di na pasunaid ni man. Kung nahulog, tani ni kang nabalda. Kung di mabalaan tagidayon, kung sino ni siya, no? Aksyon Hotline. Tigaton lang panawagan, please. Ikuan nyo daan ay, ihatagin nyo man na pagtamod ay. Kaya nagdagop na di siya aton niya, sir, kay kapila na kami magreklamo, di daw ay ginasapak. Tiabik, ikuan ninyo, aktuhin nyo. Kaya parang masetol tani, nga hindi na ni magsigi. Aksyon Hotline. Kaya mga matarong di nga nagapangabudlay, actually, amo ni sila makonsider naton nga mga frontline workers man mo. Ang mga nagabantay dira sa mga quarantine facilities, saludo ko ni sila. Kita mo iban nga quarantine sa facilities nga nagabalantay. Dumduman yung nga may mga nagbalata gani nga ara sa quarantine facilities. Ti ginabuligan nga nito nga magbata o din kakita siya na iman. Ginabuligan nga mag-deliver sang kabataan nila, no? Maka-deliver sa mga anak nila nga ti at least buhi bisan pa nga ang iban nga ni positive to. Aksyon Hotline. Isaludo ko ni, kabalo ko ni kapoy ni ang mga frontline workers naton nga nagabantay sa mga quarantine facilities, pero kung may ara daya nga hindi husto ang tingog ni ang ila ginahimo, tiya mo na ang malain. Aksyon Hotline. Ati sige, ikuha na lang siya, kay may istorya taliwat siya, bisan kadali lang, kay inform ta sila nga si Councilor Novero, makatuda karon kagyatag ang number nila ni kay Councilor Novero, no, parang makasugilanon sila. Ma'am, good morning, Inday, si Aksyon Art liwat rin sa Aksyon Radio Bacolod. Good morning, Aksyon Art. May aga, no, ang inyo concern to, nga kagabingin palabot nyo di sa Aksyon Radio, ginpalabot ko na kay Councilor Novero, makadto na siya karon sa quarantine facilities sa Barangay Sumag. And then, iatag ko lang yung number nyo para makakontak man siya sa imo.
Okay, good, Aksyon R. Sige, so, pero ano man, after nga naka-interview ko sa inyo kagabi, daw, why gid siya napalapit dira nga mga in charge da sa Wala. quarantine Wala. facility? Wala, gid Aksyon R, diya, wala, gid. Kag sang aga ni ho, do, may nag-post pa di ang heading nga, we will never let them. Anong ginamin niya sa we will never let them? Hindi yagi kami hindi yagi pagtagaan ng space ang report namo. Babayaan na lang, as in, malaho na lang gid. Hindi na yan pwede kay kami concerned na kami sa citizen, di mo kasi free as a babae, mandala Action Art House. Siyempre, kasi damo pa na diya may mga biktima nila, yung amuna. Nga ano to, atong balikan ko lang kadali, bla, ang naglingling sa inyo, da, na-identify nyo gid to, may tanay kong nakilala nyo gid, parang, may maubrahan sa gusto nga complaint, bla? Hindi, gid makilala Action Art sa biktima, ang suspect. Pero, siya lang ginaya ang tao nga nakita sa gwa, antes nagsulod. Kagpag panaog namon, as in, guilty. Siyempre, tao, malang tamo makabaluman kami sang sang giho bala. So, kagilty, gid na siya sa guard, dali-dali, gid siya naghimo, kagauba pa siya. Ilang iya bayo. Sus. Sige. Anyway, kay ako hindi naman kuluyag isini pero nga man ini another problem pero tikon amo nang nagkatabo na sa facilities hindi ginusto na. Anyway, sino ang head nga ginamuno nyo? Kami magambal sa iya. Sige na lang, no problem. Pero nag-post siya nga muna nga we will never let them. Huwag galing mabalaan ko na ng sugpon. Wala. Galing masilain man to namin niya, no? Huwag takbalo, galing kun balo ka, iya man na iya personal, basi blaway man siya ka, lain man to yung ginapatungdan niya, daso ng aton interpretasyon, lain man. Pero Areo, yatag ko karon ang number nyo kay Councilor Novero para makasugilanon ka mo da, kag mapacilitate ka plastar ning complaint nyo para maaktuhan na da once and for all, Pwede, gid Action Art, kami hindi naman kami gusto sang kamo gusto ganin na matapos sa giniya sa sininga adlaw para wala. Saan pa ka mo daw gani asta nga magatiner sa quarantine facility da? Asta pa kami sa June 3, no? Bao medyo lawig pagali ni. Tikon sige yun na ikahala kalingling sinyo da mapuluti pang kalimutaw yan eh. Halong lang ka mo nga daan da kay basi kung pati siya bla kag masiling siya nugid reklamo ka mo. Kaling tiusto man na, hindi man na na maayo nga gina-quarantine ka mo da, ihiling-lingon pa. Amo na gani, pag itang ginano, namon nga, binamon safe kami di sa quarantine facilities, ang Bacolod City. Pero amo ni kili ang natabo sa amon. Gani. Anyway, sige lang, ma'am, karon dugay-dugay, yatag kong number nyo kay Councilor para makasugilanon sa inyo, para nga maplastar ni, kay para at least matagan ta ni justice ang ino-experience, no? Ining nagapanglingling kung nagprangka ni sa akon, ariyo magbalik ni sa new normal, abe. Dalong ko ni siya sa nag-uba-uba na gito yaw. Ako yung mabayad sang beer niya. Hindi na siya manglingling. Ha? Hindi na sa ganun ng takbo nagprangka, wala sa tali sa amon, hindi na sa mga budlay, kasi madagdag, pato sa kagmakumatos, sa patay, kinsa. Hindi na lang kamuya. Alangan na karon nga siling niya, ako nag-ayo sa galing sa inyo, mapalingling ko mo to? Hindi man ginasyon ay siling na guwapa, di kami di, pero ay doon nakamo naman sa bala sa piyak, pinamon nga rin mga lalaki, man bala una-una, palang sa pangapi, sila ko sa dalom nga, medyo mga guwapa, di kang mga tupad mo daw. Saan mo na pa yung apunto, yung art, Dalain na. Di ba silain man ang inyo interpretasyon na hindi na lang napagpadala. May aton man lang diya. Wala na gani Action Art. Wala na namin ginapadalman. Pero mapadalom, gid kami kay wala kami diyadaan niya pangayuan bulig kami nang gitiya malay. Correct. Kag bay ko narad ang ginikanan mo, arad ang pamilya mo nga makabantay si imo da. Actually, wala pa gani kabalo pamilya ko sa tabo sa ako, hindi ko na sila gusto pa stress kay na-quarantine na sila daan sa balay. Ate, sige. Anyway, ay atag ko lang number niya kaya hindi na ko gusto mga padakuon pa ni pero ang aton lang nga maplastar na da sa gusto kag ang may mga ginahimo nga hindi insakto
maaktuhan sa city officials ta. Ma'am, Yes. karon base makakontak si Mus Councilor Novero ang inyong cellphone, bantayan nyo da? Okay, Aksyon Art. Sige. Salamat, Ma'am Gid. Inday, salamat, Gid. Salamat, Gid, Aksyon Art. Sige, good morning. Aksyon Hotline. Ang aton malandri mo ni. Kung matuod ni ginareklamo nila, please, why niya sang reason na kung ikaw in charge na sa facility, nga hindi mo ni pagaktuhan. Kay kung matuod nga may ara sa naghihimo sang hindi husto da, ti ko may gwapa, gali di ang quarantine, linglingon mo imo kag idiyahan mo, ay na ano, nasuntukan pang kalimutan mo da kung imirisi mo pa. Aksyon Hotline. Di ba? O, obra ka karon kung matuod ning puro pang lingling ka da. Kaginali karon suntukan ang kalimutan mo kag mabulag kay mo sa pulo pang lingling. Kung nagambal ka kundi kung may cellphone ka, nakahapos ka damo kasang nilinglingon na ka binastos inang galing kisa may yara man tao lay nga kinaiyaya ginayato no. Aksyon Kaya Hotline. namitan siya sang maglingling kapin pa sa gamay nga buho. Bugoy man tong interview ta sila nga nagpangabudlay pa sa iya. Aksyon Hotline. Ay ang kulukadlaw mo lang ni aton pero hindi gidusto I'm sorry pero hindi gid husto. Kag please aktuhin yung reklamo ni. Aktuhin niyo. Now ihatag ko ni karon ang number niya kay Councilor Novero. Ang aton lang kay mo on actually si Aksyon Alvin basi ma-facilitate yung man karon kay parang once and for all matapos na ni. Kag sa iban nga mga facilities so hindi matabo ni nga mga reklamo. Kauluya, mabatian tas ang iban mga lugar to. Abin nila inanong Bacolod City na yaman nga may amo na. Aksyon Hotline. Hindi lang ni nag-reflect sa isa katao. Ti isa, ako gani siling ko saludo ko sa mga medical or frontline workers. Ngara sa mga quarantine center, actually hindi lahog ang obligasyon nila ni. Risgo na mo, kapin pagid kon isolation facility ang ginatiniran mo. Positive na mga tao nga rada sa COVID. O, ti risgo. Siyempre, ako saludo ko sa mga tao nga nagapangabudlay, nga nagaserbisyo para sa syudad sa Bacolod sa pag-away sining pandemic. Pero ti ko may ara yung mga kamo na lang paminsan nagagunano nga magamit yung termino kung sa ginahimo sang tao nga amo niya. Aksyon Hotline. Monitor man karon nga aga si Toto Wilfredo Monies, no, kag mga taxi driver ko damo nagari-react. Si Toto Ronnie Gordon siling nga bulagon na lang mataya. Bulagon na. Ti karon din na sa kapanglingling. Aksyon Hotline. Pero ang aton dire kabay pa. No masettle niya. Once and for all matapos ini nga problema agod nga hindi na, no, ang iban mahalitan dira. Kaya kung sige-sige paninggapon nga may putang dira nga mga quarantinis, ti-enjoy man ni siya kay kung may ulitsura to basi tuod kon kita sa liwat sang palat nga agod maka lingling. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Doktor. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita. Pagdali na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna.
Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng 2 bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination!
kopya na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na rin sa... Tuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:52 na. Oy, good morning, gali. May lang nga pag-monitor dira sa kay Madam Elizabeth Malaka Gamala. Salamat kin Madam ha, sa imo bilog nga pamilya, always gid ga monitor sa aton program. No? Sinong Ed Gulmatico kay Tita dira may aga, ang hilimuon sining sa skirong sadista. Sa skirong sadista manuglingling sa mga quarantine centers, makumparar mo sa mga buwetri nga mga opisyales labi na sa Congress, labi na Congress sa gobyerno, nagadepress, problemado na ang gina-quarantine, mintahaan pa. Okay? Let's reflect back sa mga ginapanghimo kagakatabo sa Kongreso kag NIATF subong. Jocelyn Liboon Dispujo, si Sir Jose Hirson Lapinig Junio, good morning. Silinga from Stonehaven, Granada. Action Art, kung pwede ka travel, bakol Dumangas, vice versa Roro ang essential delivery. Kung essential delivery, sir, why gidi problema? No, importante nga may mga permit ka lang ipakita. Kaya hindi man na unhampered niya dapat ang mga delivery, no? Sige. Ariman si Madam Humalumina, Pilton Lipora, sila ni Sharon, Ryan, Mary Grace, Buboy, nag-monitor sila sa Pasay City. Salamat sa pag-monitor. Ayos sige. Athea Kim Eriman, no? Thank you man, thank you. Samor, siya si Lisa Joy Elon Amoroso. Si Baryuga Ray, morning man. Ara man si Sir Joval Trinidad Silingya, good morning. Monitor lang ko dia, please greet. They're all your avid listeners. Family Trinidad, Sostinto Talidong Ramos Puyugao Sarmiento Family, and San Dionisio Subdivision, Granada, Bacolod City. Thank you, thank you. Ara si Kong Greg sa linya. Ikatuan tani kay good news ning dala ni Kong Grego. Actually, kagabi, igloy, agunis na ni Itaw Gangil para makasugilanon. Pero ang good news mo ni, sa second reading, meaning third and final reading deliberation na lang sa Senate, ang kinanglanon, and then, ang Bacolod General Hospital, ang realization o kung ang painagin sa pondo para sa pagpatuman sa project, kaya mo na ang hulatonta, maayo ini nga project, kita mo naman sa tempo sa pandemic, naka-realisar kita, kinanglanon tagid man hospital mo. Online sa Hotline. Are Balao, kay joining us this morning is the Lone District Congressman of Bacolod City, Congressman Greg Gasataya. Kong, how are you? Good morning. Aksyon Art, mayong aga si mo, may aga gisaton ng mga tagpalamati, may aga gisaton. Salamat kisa time, no? The good news kito kahapon, at least second reading na, kag basi marami-rami, pag nila kung malapadasig, pag ini, basi kung by next month ni, third and final reading na, Kong? Actually, Aksyon Art, I expect nga by Monday, matapos na siya on third and final reading, no? Kay kagabi, after close to 2 weeks nga
deliberations sa Senado on the different hospitals all over the Philippines. Nalabutan ng kagabi ang ato ng Bacolod City General Hospital kag gin-approve siya on second reading. So by Monday, most likely, ipasulod na siya for third and final reading action. So after sina, now kung third and final reading na, ang sa kwan niya sa House of Representatives, ang counterpart sina, kung ikaw nagduso, okay na yan, no? Yes, natapos ito ang sa House June of 2020. Ang sa Senado, actually, ang proseso sina after ma-aprobahan sa amon sa House, ipasaka ang bill na ginaprobahan sa House sa Senado, no? So on the part sa aton bill ginaprobahan siya kagabi man sa Senado, as well as ang gin-file man ni Senator Mix nga counterpart bill for the establishment of the Bacolod City General Hospital. Okay, so kung matabo ni and then by Monday halimbawa ma-approve na siya, what will happen next, Kong? Considering may ara sang provisions, no, ang pagputang sang appropriations, may bycam nga matabo pero most likely paper bycam na siya, no. Okay. Pungkuan na sa mga representante sang Kongreso, sang House, kag sang Senate, paano na inuras lang na siya pagkatapos ikuha na mga na ipasaka naman la. Or unless nga ang ginimo na usually, no, if may mga amendments kagagmay, ina-adapt naman na sa House. Pag-adapt sa House ay pasaka na sa Presidente nila yun. So, I don't see any problem na may matabo pa after the approval sa Senado on third reading. So, most likely pasaka na sa Presidente. Ay, sibo, very good. So, hopefully, ini nga 2021, although ara kita gyapon sa pandemic, kabay pa nga ini a good news nga makadalagid para sa kayuhan man sa Bacolod City. Kag tani masugdan na ini dayon sa 2021, Kong? Actually, ang matabo sini Action Art, ang appropriations provision, ginaprobahan man sang Senado kagabi, no? Okay. Butang sang pundo ang national government under Department of Health nga 600 million pesos for the construction of the hospital. So, ini siya, ipasulod di siya by 2022 nga General Appropriations Act. So assured na siya of funding. But ang process, like ang lot selection, ang preparation sa mga plano, so on and so forth, obraw na naton now para nga at least pag-approve ang 2022 nga budget, masugura na kila yun Action Art. No? Then we will just coordinate with the city, no, to finalize some details of the project Action Art. Ay, si subot ang balon, ang matigayon gimana siya, most probably by 2022. Yes. 2022 gini siya because ang aton aton 2021 is tapos na no? May appropriation na appropriated na, okay. Pundo for it. Yes, Action Art. So aside from this, ano mga update pagid kong mga gintalakay ninyo about tong redistricting do ay patoy ano? So far, ang redistricting Action Art do wala gidkakwan wala man ta any update because ang last was nagsulat ang city ang sanggunian sa aton, nagpasa sila resolution inquiring about it, and then after so wala naman ko any update pa Action Art from there. Sige. Kung ang sa Dole, ang tupad, sumundo sige nakita ko sa mga barangay, damo post nga mga barangay nga sige ang pag-avail nila suning Dole tupad nga project. Yes, it's an ongoing project, Action Art, ang Dole Tupad. I think may manubuwa naman for ini nga June siguro, most likely ma-start na ni. Do mga 15 barangays brato, if my recollection is correct, no? Do 15 barangays, Action Art. Wow, very good. On that note, Kong, salamat sa time, ginatag karon nga aga, and keep safe mo. Salamat Action Art, more power sa inyo kag pasalamatan nato na tanan gid nga nagbulig sa aton nga madayon ang ining proyekto, no, sa Senado, sa maupod sa House, no, and then sa city, no, with Mayor Bing, Vice, and the City Council. Ang tanan gid nagbulig salamat, mga Action Hotline. Lone District Congressman sa Bacolod City, Congressman Greg Gasataya. Now,
Kung sa Lunes ma-approve na ni, and then galing ang pag-approve niya ang budget allocation by 2022 dra na siya mapainan sa pondo, no, para sa project. At least may ara na chance nga mapatukod ini galing pagsulod sang 2022 since nga election period na may ara na iya ginapatuman ang kumilik no, nga mga banning bla ini nga mga project most likely basi maapektuhan ini. That is why nga before sang banning may ara na sang kwan, no, may mga gina-priority, may mga ginahingagaw, pero kon pare sining pasulod pa sa General Appropriation Act, medyo malawig pa no nga proseso. Ini ba next year gid ang pondo or alokasyon. Ang importante nga may ara sa matupa sa Bacolod. Okay, ti para sa Bacolod City, dako-dako nga klase syudad, ang population di amakti, may mga private hospitals kita diri, pero hindi man agwantahan. Kita mo sa COVID, yung bed capacity, ganit nila, nagakawadaan pa mo. Much more diri sa Corazon Locsin, nga regional hospital siya, pero tik damo man, patient nga ginakater. Ay, hindi masarangan. Ayos, no? Dugangan tadi, ay kainday, Maricel Bis Marande. O, dira sa issue kawayan, may nga agad dira sa inyo, ginatamiyagid ang iya si Papa, no, si Papa Jaime, dira sa issue sa kawayan. Salamat na sa inyo, nga pag-monitor. Paring Raymond Alarcon Sagal Jr., good morning. Rolly Santillana, congrats, Congreg. Jose Hirson Lapinig Honyo, gamonitor. Elizabeth Malakagamala. Ara man si Sir Alex Montesa. Siling Sir Art Paliog man ko pag-greet sa ila ni Ma'am Vanessa M. Mayo, Mrs. Alvarez Sambarangit Tangob, Ma'am Jenky Jalagdon, sa pamilya Jalagdon, apil sang Pandanon DSB. Madamong inga salamat. Ara dayon, basta ikaw, sir. Christian Al Pandan, good morning. Tamyaw lang ko sa family ko sa Pandan. Lee Gay Villares at Sibar. Good morning man kay Cathy Ver. Salamat kita. Araman si Ma'am Yvonne Boyster. Sa Germany ni siya monitor. Jose Mungcal Turilla, Sharon Abihuela. Pelton and Nalin, Pasay City, God bless. No? Rosila Grandea. Good morning sir. Palihog ko greet sa akong Iloy nga si Lolita Grandea nga nagasilibrar sang iya ika-75th nga kaadlawan sa Barangay Talakdan, Kawayan. No? Ay, kuan gali si nanay ni Rosela Grandea, si Lolita Grandea, 75th birthday niya today. Happy birthday. Salamat kita. Ang iban, tingwan tadi karon nga mahingagaw, tawa kay kadamo, gitsang mga obligasyon ko. Kay nung Edgol Matiko, silang niya, available na kuno online, nga pwede mo order ang libro ho, Tears and Joys Memoir. Sa through Amazon Publishing Book, ang ginsulat mo ni Ninong Ed, imo ni siya libro. Salamat kita sa imo sining congratulations sa imo sining ginsulat siya guro sinulatan ni Ninong Ed, no? Thank you kita. Si Rolly Santillana, nabasa ko na ni. Thank you for sending sa inyong mga mensahe. Pagbalik ko karon dugangan tani, alas 9:05 na. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Mabugaw nga hangin, nagadapyan na ikaw nang ginapamati
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, kadahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya niya na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangan itong palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ni nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38 Ayos, alas 9:18 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pagkaronan ko lang ni sa udto kay kung gabi may report to the nation si President Digong. Si President Rodrigo Duterte may ginmando ni siya nga ang tanan nga mga punong barangay, mga barangay kapitan, nga barangay kapitan ng permino, siling niya kung wala nagapatuman sang layi batok sa mass gathering, di paristarya ho, niya aristuhon ang mga barangay kapitan nga wala nagapatuman sang layi batok sa mga mass gatherings. Grabe, no? Isiling ko mga kapitan, halonggi ka mo. O, sa mga lugar, sa mga barangay nyo da. Although, like for example, in the case of Bacolod City, tuman kalalapad niya sa mga kapinpagid sa mga named barangays, lagpad iniya mo. May mga subdivision, kag tuman kadamo sa mga residente, ayawan kagini. Okay, perti may tawugid tuon nga way gapon nagapati. Nga kinanglan likawan ang mga mass gatherings pagtililipon nga mabudlay man tuod kay kultura tanan na mo. Kapin pagid may mga party, may mga celebration, may mga okasyon, nagaserbi manining nga daw reunion sang pamilya tigaling amo na bala. Sining sang pangulo, sining niya dapat ang mga kapitan, di ba ibantayan nila niya kay kon hindi man lang sila magkasangkol sa ila trabaho, mayo pa nga maghalin sila sa ila pwesto. Grabe man nga misyon sang ari man nga trabaho sa mga kapitan nga mo na nga damo ni pamatiyag ko nagapaminsar sige nano ni man. Sige pa ko kapitan sini. Wala abot sa trabaho sa COVID nga frontliner ang kapitan. Halin sa education sang vaccination tanana tiempo sa tong tagtaganay sang ayuda kapitan man ang may obligasyon damo man kapitan gani ang nagkala-suspend bangod sadto yari lang tawon tanibi ako may mga kapitan naman ni nga
makasuhan o kung masuspend bangod nga way nagpatuman sang kasuguan kapin pagid sa barangay nila ang mass gatherings way nila bla masaway aber lang tawon tani kumayara gin man nga ibalita sa palabuton no nga ginaresto sang mga otoridad ngin manduan ni President Digong nga magkapitan dapat magpatuman sini pagpaihuway sa mass gathering. Mura nga siling kung obligasyon sang kapitan, hindi hamak, hindi log-lahog, ano? O, amo na nga kung hindi ka malang desidido, gid. Sumayo pa nga hindi ka lang magkapitan, nabi mo kung simple lang trabaho sang kapitan. Sige, sa kay Pilton Lipura, siling niya si Sharon, Ryan, Mary Grace, Buboy, nagamonitor sila sa Pasay City. Sige, Lisa Joy, Ilon, Amoroso. Ara man si Sharon Abihuela. Gate ko lang si Pilton Nalin sa Pasay City. Okay, nabasa ko ng iban kay inaho. Ara man si Jinky Dialagdon. Nabasa ko naman ni Galik kay ina. Salamat gid ma'am ha. Si Bam Ismedia Orbina. Dira sa La Castellana. Kibet Izar. Gate ko lang Tatay Luklok Nanay Idna. Especially Kibiti Clan down Sitio Bukalan, Barangay RSB, La Carlota City. Fritz Torres, salamat. Lilia Taton, monitor siya kuno sa Gardenville. Salamat gid ha. Sa mga nagapadala sang mensahe. Ang iban di ko mabuksan, okay? May magsulod gulpiada bing mensahe ga magpop up laga kadula yang naunang nga ginasend. Ayos pagkaronan ko lang mga update sa EOC no kon pati sa vaccination kay kagabi siling na mayor tiga expect siya nga may ara sang additional nga ma-vaccine nga masulod diri sa Bacolod City. Now, isa ka mga balantayan tamo ni Ho, kagab-ibla sa report ni President Digong, namuno niya, siling nga abi ang mga lugar ni Ho, may mga LGUs na nag-request, amo gining preference nila sa mga bakuna, nga amo ning gusto nila nga maabot sa ila sining nga mga komunidad. Ti kundi subong ginakulang, ang mga stocks kapin pagin ang Pfizer, kag iban pagin nga mga supplies ang bakuna. Diri sa Pilipinas, mundo ginatunan nga i-mix klahon ni ang mga bakuna. Sa iban nga mapungso, duway po ko bati bla. No, nga may amo na nga i-mix klahon bla, i-mix ang mga nagkalain-lain nga brand sang bakuna. Ipangkuhaan tanabi, no, sunod nga may nadlaw sang comment gikan sa mga doktor na nung paglantaw nila siniman, kay ti siyempre ang halimbawa, pag insindi ko yan nagligad to, may specification kag ginaplastar, ginangati sa amo niyang bakuna, intended lang ni siya para sa hindi pwedeng kabataan below amo ning edad. Kaya ti amo ning formulation niya, no? May mga technical studies sila, may ara sila ginhimo sila nga mga test. Nga hindi gali pwede sa mga huben-huben. Di karong kumix klahon mo na nung guabi sila man. No, kag ining sa alimbawa sa Sinovac nga pwede sa mga senior citizen, pwede sa amo ni AstraZeneca. Kundi kinaligad to ginaplastar nga mo lang ni pwede ho kay may study may trial ginang ginhimo sila nga ti effective siya para sa mga senior citizen damo na bla. Siling ko anong buwa siniman kay ginatun-an ko no sa mga expertise ta diri sa Pilipinas nga kung basi pwede pa man lang nga mix nga ma-mix ini sila, nga mong ibakuna sa tawo. Huy, pwede gali na. Pero lang tawon ta na, makuha kita sang reaksyon gikan iya sa mga eksperto, kapin pagid sa medisina. No kay sila nagkaintindi mo, kung wala pwede, ina nga simbugon mo iya. Pag simbog mo, tiyan mo nang gamiton mo injection. Daw ginakulbaan ko. Galing kiti, si President Digong posible, President Rodrigo Duterte, hindi man na siya magkambal sa muna. Kung wala man siya naghatag sang suggestion o kung rekomendasyon siya mo, no? Gikan iya
sa mga tiglikom. Ambot ko ng Department of Health, may haragiman suggestion partida. Pabakod nga daan giniya kay Secretary Doki mo. No, do hindi gidiya mabangbang bla, portigid ang pagsalig ni President Rodrigo Duterte siya. Anyway, while tagaling tiyempo ho, huwag kumalabutan mga minsay, pwede karon na lang sa Aksyon BBB program. Tandaan tapaliyog Dr. Alfred Spear Mangosteen capsule sa napulo ka pesos lang, dako gid ang mabulig sa inyo kapin pagid pagpabakod sa inyo immune. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ini nga balita ginadulong sa aton sa kaalwa. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio.